Ining bukid sa likod ko, Mount Mandalagan. Ini naman, Mount Kanlandog. Diri nga area, Mount Kanlaon. Kag diri, City Lights ang Bacolod tinatanan sa isa lang kakapihan. Diri sa may Banwa sa Mursa ay naton katuan sa sining nga episode. .360 degrees sa siniga kapihan, may ara ka sa makitaan nga matahom nga view. Paano abi? Kay nahamtang ini sa bungyod nga ginapalibutan sang kabukiran. Ini ang Española Farm, isa ka farm nga gin-convert sa kapihan sa may barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia. Halin sa Bacolod pakadto sa Don Salvador Benedicto ang dalan nga imo agyan. Ang guide mo mismo amo ang Mount Kanlandog, ang bukid nga may mga cell site kag mga tower sa ibabaw. Natabuan nga pagkadto namon ang ibabaw sa bukid, natabunan niya sang fog. Sa left side mo, antes ka makalapot sa Pandanon Silos nga barangay hall, may mga bangga nga makitaan. May mga ngalan ini sa barangay kag malabyan ang dalan pasaka sa barangay Kanlandog. Para mas mahapos, may Google Maps. Sementado ang dalan pasaka. Nagapangilay ang Mount Kanlandog sa imo samtang nagapasaka ka na. Salakyan, motor kag bike, makasaka diri. Rekta-rekta mo lang, malabyan mo pa ang barangay hall sa barangay Kanlandog. Sa unhan, may gamay nga rough road pero mahapos lang agyan. May overflow kag sa unhan sini may signage na nga pawala pakadto sa Española Farm. Wala sang entrance fee. Again, I repeat, wala sang entrance fee magsulod diri. Pero, syempre, ma-order ka man eh. Mahuya ka man siguro nga, masulod ka lang da, ma-picture-picture, tapos wala kayo sa orderon. Kapi-kapi man ginagmay kag snacks da, no? May viewing decks, may mga tambayan ng mga areas. Depende kung ano ang trip mo. Pwede ka makaplastar nga naga-atubang sa Mount Kanlandog mismo. Pwede ka man makaplastar sa side nga naga-atubang naman niya sa Mount Kanlaon. Pwede ka man sa side nga naga-atubang sa Mount Mandalagan. Kag, pwede man sa side nga naga-atubang sa City Lights. Depende sa trip mo kag syempre, depende kung may bakante nga pulongkuan. Ang muna pinaka-importante sa tanan. Iconic ang iningado footwalk nga may puno sang kahoy sa tunga. Mga pasado alas 3 ang hapon kami nagsaka diri kag matugnaw ang dapya sang hangin. Bisan kuno udtong adlaw, nagabutlak ang adlaw pero mabugnaw ang dapya sang hangin diri. Istorya sa tag-iya nga si Solomon Española, farm ini sang una kag may mga kilala sa nga nagakadto diri kag nanamian sa lugar. Eventually, ginhimo ini niya nga kapihan. Pagkadto sa migo ko, sa migo ka namin isang view ako. Pwede sa open sa public mo sa kape bla. Kita na farm lang ganyan akong plano mo. Sa una, antes ni sa nagamuni ano farm din? Farm lang siya mga utan nun. Mga utan tanang yung tanong mo. Mga utan di. Do sila nga, di may kapihan mo ko sa piyak. Kaya open ta sa kape guro kay para nga mahaw kay namin sa view kasayang blaw. Namin isang mga ang bukid gid among namin pagid. Sa Subong, hindi pa open ang lugar for camping. Pero in the future, isa ina sa mga ginalantaw nga posibilidad. Wala pa man sang area for overnight as of now ha. Sa idalom naman sini, kung trip mo nga magdugang sang adventure kag, dugang nga sakit sa lawas, pwede kang mag-hiking papanaog kag maligo sa suba. Pongsan River na ang yara sa idalom kag kanami paliguan. Snacks, paniaga, pamahaw kag kape, pwede diri. Kag ang kape nila gikan mismo sa mga coffee farmers diri sa barangay Kanlandog. Ang kape mo diri lang sa Mursa? Diri may yara na kape o. Ada dyan na ginagawa? Ada, may
asosasyon na sila mo. Ate Mayo kayong kape di kay inom regali diri lang tanan guwapo. Oo. Mo nang nami kiti kay orag nga kape bla nga ano gid. Oo. Sa ibang nga kape kala ay mga talaga open na nga kape tag mo to sila painom. Pero pinaka namin klima gid, no? Klima kay bisan init sa yang adlaw. Ang hampak sa hangin niya is fresh gid nga hangin nga halin sa nature gid blaya. Madamo pa siya sang plano para diri, parehas na lamang sang pagbutang sang swimming pool. Pero sa kape pa lang sa sininga lugar, ayos na. Maka-relax ka na sa makadali. Humalinsang nabutangan na sang semento nga dalan ang barangay Kanlandog, nag-amat-amat naman usbo ang turismo sa barangay. Kadamo pagikunos ang gina-offer si Kanlandog, ilabi na kung magsige-sige pagid semento ang dalan pasaka. Ang 360 degrees ang kabukiran dari sa palibot sang banwa sa Murcia kag ang matugdaw nga weather plus ang kape sang Murcia farmers ang pinalamang sa mga ginapabugal dari sa may Española Farm sa banwa sa Murcia. Para pilot ka sa mga episodes ng Tripping Rumi, follow na Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Sige lang sa pagpanglugayaon. Ako si Romeo Subaldo, ang inyong Tripping Rumi.